Sa number 2, Banaag ang liwat nga nakitaan sang kagabi Mayo 11 sa baba sang bulkan kanlaon. Sunod kay Marie Andeline Quincha, resident volcanologist, ang ini nga litrato ang kuha sa ilang nga observer sa Canlaon City mga 10:54 p.m. Kada na monitoring sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa crater glow o kung Banaag sang bulkan Canlaon. Damlag pa ginsiling ni Maria Antonia Bornas, ang Chief sang Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division sang PHIVOLT nga iga-monitor nila ang masunod nga mga gabi. Kay kung mag-intensify ang crater glow, mahimo nga magapasaka sila sang alert level sang bulkan Canlaon. Ang crater glow o kung Banaag sa kaso sang bulkan Mayon ang precursor sa magmatic activities sini. Nagakasayuran nga nagapalapit na ang magma sa baba o kung summit sa bulkan. Ginatawag ini nga crater glow o kung Banaag kung makita sang ordinaryo nga mga mata. Ang mga superheated volcanic gas plumes ang madugay na nga ginainit sa bulkan Canlaon pero ini ang kitaon lamang sa high-resolution infrared camera. Visible man siya, ma'am, as per the point natin nga observer sa Canlaon City. Usually, ma'am, syempre nakita natin ang ang atmosphere na nagakan siya kung gabi kay madulong ang iya nga palibot. So, pwedeng nag-release siya gyapon sang superheated plume pero amo man na siya gyapon ang aton nga makita sa kumbaga hindi natin siya makita as reddish color kay masanag ang aton nga kantong aga. Ang crater glow actually isa ka precursory na activity sa magmatic eruption sa Mayon volcano. So, posible na diri man sa Canlaon ini matabo.